Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na Montag Palamati, Region Wide, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras. 22 minutos karon nga adlaw, Miyerkules, petsa 23. Sa Miyerkules naman nga edisyon sa inyo sininga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton sininga news team, aton sininga mga correspondent sa liwat na Manila sininga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry atong sining kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Of course, ang atong sining mata kag dulungan oras sang kagabihon atong sining patrol to crosswind patrol kay na pa nagalambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. Aton naman liwat gabantayan kag aton naman liwat himulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa ranuman nga mga eventualities from where the action is. Pang Miyerkules edisyon, buylog nato ng puwersa, Aksyon Eden, Thea, Abuso. Back to back sa atong sining piloto, was-was lang ko na may ariya kung may importante, way lang Malaysia, Aksyon Papa, Nixon Tahong. Ato kapagbantay sa mga balita update sa nasyonal kag international monitoring center sa Aksyon Radio Bacolod Miyerkules edisyon. Buylog ba nato ng puwersa ni Aksyon ang Defensor
Of course, ang aton nga mga technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer, Henry Espolgar. Back up sa aton nga IT expert, Action, JM Baikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan, ang inyo Sini Alaga. Ang korman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Updin ninyo ako sa nabilin isa ka oras kag 20 minutos. Sa mga ihada kag ihado, preparar na. Iwat naman pat ini ang numero sa kalendaryo. Kay si Maninay kag si Maninoy, way mahimo subong pa lang gaulo alkansiya na. 93 dias. Mag-abot na ang adlaw sang Paskwa. Sirado 100 dias, 100 days, goodbye sa 2020. Ato naman, abi-abiho, 2021. Hoy, sa ato nga makaksyon, ha? Pisar sa pandemic nga sa gihapon, atong ginatubang, pero sige lang, ang importante magpabakod, ang importante sunod lang sa health protocol. Subong nga mga tuig, ini nga mga binulan, budlay magkasakit. Bisan pigado lang, bisan may pandemic lang, kung wala masakit, makagulogin hawa man kita. Kaway gid naga katimaan si COVID nga do magpalagyo. Wow, kabay pa. Upod ka na lang, bi. Sa 2020, parang ang amon Pasko, kulo kompleto man. Ang mga health protocol nga ginapatuman sa aton gobyerno, palihog lang, sundon ta. Para nga maglawig kita sa kalibutan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:43 na. Unang kabayan sa ato, sila nga pagpagalagad, masamig ginadulong sa tal. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Pagkita mga kabayan sa ato, sila nga pagpagalagad.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio. Kag ini mga porsyon sa ato sila nga pagpangalagad giradulong man sa inyo sa Kalawan. Nasa tamang serbisyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 9:47 na. 13 minutos para bilinantes kita magaungot sa tak ng alas 10. Sa sinikabahin sa atos sininga pagpagalagad as usual, ginauna ta atos sininga Patrol 2, atos sininga Crosswind Patrol. Sa last and final stretch sa mga programa diri sa Aksyon Radio Bacolod, ibaluon ta ang pinakaulihi nga sitwasyon sang Bacolod antes kamo rikta tulog kag maghurago. Ari si Aksyon Eden Aboso pang Miyerkules nga edisyon, sitwasyon, observation report sa atong sininga Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si Aksyon Eden Aboso sa Patrol 2. Aksyon Eden, good evening, please screen. Lakata sa maskara. Ay, wala nang galing maskara. Wala nang galing maskara, Action Eric. Kalabanan, Action Eric, sinita ni Chempo, September, nag-end na sang sang September, damo na tani sa mga nagkakabit-kabit diho sa Lacson Street. Kag sa iba, ang iban nga barangay maglabay ka, gali na gumubana, kaya nagpa-practice sila. Yes. Sang ilaman nga saot para sa maskara. Pero move on kita, kay subong nga Chempo, hindi madayon ang maskara, bangod nga may ara sang COVID-19 pandemic. Pero base may ara sang sang virtual nga competition, pati kayo nun ang maskara light action Eric, no? Okay. Kasi may tiyempo pa man ang aton nga base may maskara committee dira, may surprise nga makapatigayon sang Mascara Festival. Kaya subong gani Negros Tourism Week, Action Eric, no, sa province of Negros Occidental. Okay. September 22 to 27, tiyang ila subong ginahimo sa provincial capital. May mga competition man sila ginapatigayon virtually. May mga adjustment lang dira sa mga mechanics, sa mga guidelines. Okay. Pero at least madayon-dayon kag ang iban nga ara sila lang puloy-an nalingaw man kag di may ara sa mga padya-daan. Mga bulig-bulig man sa ila, Action Eric. Ang siguro mahimo man sa pamagi Action Eden nga bisan paano why nagid man sila tawag nga daw
ikumpara mo sa una nga may mga street dance, etc. Basi may mga ara man sila madumduman nga mga activities nga basi pagi sa muna siling mga virtual, basi maka patigayo mas nga bisan paano nga do hindi na bala madula sa paminsaron sang aton nga mga bisita nga nagkanto diri masami nga may maskara gali kad October, at least bisan paano ma-recall nila ang mga aktibidades sa aton diri Action Ellen. Yes, correct. In Action Eric, kabalo naman kita, isa na iya ang festival, kundi nakilala gid ang siyudad sa Bacolod. Yes. Kay ti City of Smile mo, Mascara Festival. Do ka sa Action Eric, no? Gani. Nga wala sang maskara, wala kita sang may tan-awon sa dalan, nga lakat-lakat, Yes. wala kita sang biskarga glawig ni sang Lacson Strip nga sirado na di usually during maskara. Yes. Nalagaw ginaiyang tao, bisan masiling pang wala kwarta. Oo. Malagaw ginay once nga hambalon nga maskara na kay Yes. ti sadya sinadya inaasa mo na nga panahon kag ti tiyempo mo na generic sa una gani ang iban bisan may klase pa nagakuan gina mo ang eskwelahan naga-consider gid nga butang ta kay sa kadlaw mo ni kung highlight na bisang maskara ang iban Yes, wala yes. nagaklase kay para makatambong gid bala sa ginatawag nga Mascara Festival kag isa man ina sa nakabulig man sa turismo diri sa syudad sa Bacolod, Correct. damo man sa may mabuligan every time nga may maskara, bangod nga ti may mga may mga turista diri nagabakal sa mga lokal nga mga produkto sa syudad sa Bacolod, di makabulig-bulig man. Pero subong do kalinong kahipos Action Eric wala sa mga ginabisihan nga mga preparasyon kung ano man da kay naka-focus tanan sa COVID-19. Pero Hopefully makabawi ta next year. oo, yung bira-bira, gina next year Action Erica. Pero tigilan niya, basi may ara man sang plano, kaya para hindi lang bala madula ang, hindi man siling may COVID-19 pandemic, madula na lang ang mga, kung mauntat man ang aton sining mga nakagisnan kung baga. Pero syempre kung padayonon maganda may ara dapat sang ipatuman man nga pagpabilin sang minimum health standard Action Eric, no? Kag ti subong ya dire sa syudad sa Bacolod although nga MECQ padayon damo sa gihapon sa mga salakyan nga mga private cars wala siya Eric makambag nga bo damo idigili sa may salakyan diya sa syudad sa Bacolod kay ti bisan MECQ damo sa gihapon nag-traffic yapon especially pag kahapon bala or aga Action Eric tigsulod sa trabaho same man sa pagpauli man sa mga empleyado ara gid ang traffic sa subong especially nga bisan ginibanan malang inner border check-up points may mga traffic ya Action Eric kag di nakita ta kaina ang ginahimo sa aton sa mga otoridad may from MPG kaina may from SWAT nagakadto sila from one place to another wala sang fix bala nga canopy or tent nga dira lang sila mang check nagakadto sila sa sako nga mga dala nun kag dira sila naga-check man kaya ang iba Action Eric nagasalig nga ay dugin buhinan, dugin halug-halugan nila ang inner check-up points. Diba pwede nga makalusot-lusot. Pero tiyang iba makibot nga may ara naga-check up sa amo na bigadalan timing maklabay sila, madakpan sila at tapos kit. Kaya di bisan MECQ, wala sang consideration kundi dapat magtuman lang ang tanan. Kaya ginahimo na gani para mag-comply ang tao, hindi tungod nga kahadlok or kinanlan nila nga i-comply na kay may mga nagapanakop ng otoridad kundi tani inisyatibo sang kada isa nga magpati or magtuman na lang Action Eric no once nga layi bisan may weather may gabantay man tani o kun wala magpati na lang kag hindi na magpalusot pa para less na lang sa mga lalis-lalis kag kung ano pa da. Pero nagapasalamat kita sa aton Action Eric nga mga ka-action balang iba niya kontento na magpumati lang ka sa Action Radio Bacolod, especially daw sa pinakagwapo sa Barangay 3 Hall, si Sir Asher. Nagpumati, inasaya permi. Thank you kay Sir Asher. Aga, halin gabi, nagpumati, ginada siya Action Eric. Kay Tisha, ladaan, nagabantay sa Tianggin niya. Ti, upod lang ang Action Radio Bacolod sa pang-alo-adlaw, halin aga, sa gabi man. Kontento na Action Eric. Amula na bala, pumati lang kamo sa Action Radio, kay lingawon kamo namon. Hindi kinahanglan magwa, kay kadelikado dan especially nga subong kinanlan mag face mask kinanlan mag face shield ang iban sa experience sa Action Eric mo magsulod ka bala sa mall di subong kinanlan na may face shield na magsulod ka may
imbis ka may baklon ka pa itong magtitiyo, sulod, magwa ka na lang kay nagalilingin ang ulo mo. Hindi ka nakaginhawa, hindi ka pa mayo kakita, kay mara ka sa facial. Di mo ginatawag ka subong nga new normal. Pero kabay pa do ka exciting. Nga kung madula na ang COVID-19 pandemic, Action Eric, dululungan, guro kita tanan maghaboy nitong tanan ng mga face mask nga ara sa to. Ang mga tanan ng mga face shield nga although kabudlay, pero tikinanlan mo, protektahan ang imo sini nga kaugalingon. Naglabay man kita generic sa public plaza, kundi ng check-up point origin sang aton sini nga libre sakay, kalabanan ng mga rota, ara dira. Kung aga, mga butang tang generic kung mga 4:30 sako man dira aton nga mga drivers, pag-abot mga alas 10, alas 11, sang aga, wala sang jeep kadamo sa mga pasahero. Pero paglambot naman sa hapon, amo man ang generic, no, kadamo sang pasahero, wala sang jeep. Subong nga gabi, kaya ti nakapauli naman ang mga essential workers, medical frontliners, iba na pila na lang ka mga empleyado na bilin nga may trabaho pa. Okay. Nagapinunsok ang jeep dito sa tubang sang katedral. Nagahulat sang mga pasahero nga magsakay kag maghingagaw pauli kay ti kabalo kita naging detail na dahil sila 4:30 a.m. to 10:30 p.m. para magpangdulong sang aton sina medical frontliners, subong man sang essential workers, pero liga doon baluan ta nga may ara ka HQ pass, importante gid ang imo kadtuan, gina-consider man Action Eric nga makasakay ka man sa ila kay tido kalain man nga tungod nga hindi man si hambal ni Councilor Dindo Ramos, hindi man lang gid siling limited gid ang ila sini or hindi gid balay stricto nga para gina sa medical frontliners kay essential workers alone, pero kung may ara malang sang valid reason nga pwede ka makasakay dira, pwede gid. Kay ti base iya may ara for example lang kung mabakal ka bulong sa imo ginikanan nga to sa taga Sumag, madulong katubulong pero diri kay nagaboard sa downtown area, do kabudlay man nga palakton kahalin downtown pakadto Sumag, madulong ka sang bulong. Kay bas tunga naglatrakat ka, ikaw yang tabangan, kay matumba ka sang wala sang pilas, bangod nagatigiti ang init kis-a nagaulan pa. Ti amo nang bulubudlay dira. Kay ti kaina da na generic, no, ti dalaman ni reminder sa aton mga kaksyon, nagaulan man o kung nagainit, bit sang payong kalo kag kung ano dira. Kay ti may ara dan sang duha ka LPA subong. Dili mo mabalaan Action Erica kung aga init, pagkahapon ga ulan. Ti sampat kini sa mga kung weak lang ang weak lang imo immune system, dakpon kay din sang ubo kag sang sipon, ti delikado naman. Sulit-sulit na nagyapon nga reminders ta, pero tuod Action Eric no kaga exist ina, especially sa sininga tiyempo nga nagawat amat naman bugnaw ang huyop sang hangin. Bago nagapa-December na Action Eric, no? Kagkabay pa, COVID-19 free ang December naton. Hindi lang sa Bacolod, sa Negros Occidental, sa Pilipinas, kundi sa bugos nga kalibutan. Kay doon na kapoy na gitang tanan Action Eric, no? Kung tanawon mo bala, doon na program na, kung baga, ang hilimuon sang tawo sa isa kadlaw, tugas ang sining pandemic para sa aton. Matulog tatapos duty, pabugtaw, mangita balita, ma-report, masulat balita, tulog. Pagkabuas amo naman Action Eric, no? Pero sang una kung dumduman mo pagkahapon tapos duty, ay malagaw guro sa SM, ay KTV ko karon, minom-inom ko. No? Yes. Pwede ka to kakapi-kapi, mapagkagabi, upod mo imo mga abyan, ma-karaoke ka mo, pagkabuas hangover ka sulod sa trabaho, pero okay lang. Pero subong Action Eric, amo na ya pagkatapos sa trabaho, kadto lang sa balay, lingaw-lingaw lang, tulog naman, sulit naman ang imo siniginahimo. Pero look at the brighter side lang kung baga. With this pandemic, kadamo Action Eric sang kahigayunan nga nakaupod naton tanan, mas malawig kag mas natagaan naton prioridad ang tagsa ka mga pamilya. Kay ara lang nagtipon-tipon sa balay sang una, iban nga ginikana nagaugtas, yawan sila sikop sang ila mga kabataan, kinagatambay kung sa diin-diin, nagalaga kung sa diin-diin, subong kay limited kag hindi pwede kagwa dugang. Okay, balikan ta si Action Eden Abuso na utod ang iya sining linya, observation report Action Eden
pila ka mga point of views nga kakatabo sa aton every time nga wala ining pandemic, no? Gina picture out kag gina recall lang ni Action Eden. Action Eden, please come back. Yes, ang mga action, Eric, kay hinidlaw gino. Pero tika mo na, kabay pa, subong niya, last na, curfew na. Yes. Ingagas na mga mapauli, kay ti dapat hindi ka mo maglako sa curfew hours para malikawan man, nadakpon ka mo sa aton nga mga kapulisan. Pero subong alas 10 na sa una, ang amo ni katawhay nga dalanon sa syudad sa Bacolod, Action, Eric, usually 2 a.m. or 3 a.m. na gatawhay. Isa gani may managalinabay pa, pero subong niya pag abot alas 9 pa lang, Action, Eric, nagamat-amat na tawhay man ang dalanon sa palibot sa syudad sa Bacolod. So hindi wala kilala, highly urbanized city, ang tanan nga mga night out, ang tanan nga kalingawan, ari diri sa aton. Pero subong nagsirado na, hindi lang apektado ang mga nakagawian man sa mga tawo, kundi pati na ang negosyo kag palangabuhian sang iban man. Pero ti kaya ta niya ang balbala ni Action, Eric, hindi man sila left with no choice but to continue. Pero ti kinahanglan taman mga buhi sa gihapon. Importante buhi amo na kuno. Padayon lang, tuloy lang ang laban kag Merry Christmas. Amo na, Eric. Oo, amo na da siyang importante. Sige lang sa aton nga hugot nga pagpangamuyo kapag isa man kag pati lang gid sa mga protocols man nga ginapatuman, kabay pa matapos na initanan kag mabalik na kita, Action, Eric, sa normal ang aton sininga pang gawin. Observation report sang patrol, Action, Eden Aboso. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon, dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kina Action Radio Boso. There you have it, live report sa Patrol 2. Sitwasyon sa Metro Bacolod. Kapila ka mga point of views na nagakatabo bala sa normal nga pilikoto naton nga wala ining pandemic nga COVID-19. No? So halos tanan daw na misgid ang tao, no? Maglagaw-lagaw kung oras ng gabi, magbulo video kay, magbulo banding sa mga grupo nila, magkaon-kaon upod sa mga pamilya nila, magkapi-kapi sa mall, may kwarta, suro sa shopping gamay. Ang everyday mo bala nga hilikoto, sa buong nga pandemic, siya daw naka-limitado. May oras ka nga ginalagas, hindi ka maabtan curfew halimbawa. May mga dapat kasundon pagwa mo sa balay mo. HQP mo, sok-sok ka face mask, face shield. Pag-abot mo sa dulongkaan mo, balaklan mo, hugas ka alkohol. Damo gid sang mga bagay nga halos gina ulat sang tanan, gina mahidlawan sang tanan. Pero mo na silingko, ini tanan mga pagtilaw ini sa to. That's why nga sa pinakasimple lang nga mga pangabay sa atong gobyerno, ang pagsunod sang health protocol, hindi kinabudlay kasi hindi man kay tanan, no? Siguro pila rin sa kabilo, nga sara mo nga may isis tudlo mo, may mga tao gid nga birtuldo. I mean, may mga tao gid nga tig-abagol. Hindi man guro tig-abagol, kali kiti nablang kapawala lang. Na as if daw way pakialam sa buhay niya. O sa pamilya yo, basi sa kaingod dyan. May sariling mundo ba? So, may mga tao kung sa kabudla ispilingon. Klaseng example, may mga tagtagana isang food packs sa mga barangay. May mga tao nga tagaan mo food packs, mangikay pa. Tagaan mo bugas. Na bugas na niya, way giniti na papamal, kikita mo lang na. Ano ba yung klase uto ka tao? Dapat pasalamatan mo kung ano nang grasya nga matag sa imo, kung ano nang ma-provide sa imo sang barangay, pasalamatan mo. Dapat mapapasalamatan na. Kay hindi malang siling ikaw malang ginatagaan sina halos kamo tagaan na. That's why nga muna na kagamay ay pinanagtag sang barangay, pasalamatan nyo lang na.
ibang daga pangikay pa. Oh, kaya mo lang ni. Tagaan mo bugas. Pamana mo pati na pa. Sabto ka pa, why ni miswa? Iti amak mo. Ano nga utok sang tao man, oh? Buglay. Wala bala sang satisfactory sa iya kagulingon. Gamay man da akong dako kag maginhatag sa imo pasalamatin na kung wala biit. Kung may kagitagaan ba si kung ang ihatag si mo ba si para pa to sa pigado pagin? Hindi na ko mo maglain buot nyo bala. Kaya mo na silingko ang mga barangay diri sa Bacolod. Nakatigwa nga kung pwede pa lang matalaptap, maubos taran bla pangatag kada household. Nakikita ba na ko sa may mga time na ang budget sa barangay limitado. Hindi ba taran ang concentration COVID-19 pagkaon nyo. Mga basic needs pagid nga kitang nanon nga para sa tawo. Luwas sa mga bugas syudad. Kamu mismo paninguha man abi. Mas ko bala permit hindi lang kita magsalay sa gobyerno. Every time nga may pandemic, ang masurod lang kag-reklamo ta, huwag ginibugas. Oh. Hindi na masarangan sa gobyerno. Masaling ko ano, hindi tayo magsalay sa gobyerno. Manikasog ta sa aton masarangan. Of course, sundon tan galing pero tawag nga health protocol. Ako isa nga ting iban nga mga barangay official nato nagaugtas kay tagaan mo bugas mareklamo pa. Tawag gini paman tanapa at tinapa. Pamana mo tinapa, pangitaan ka pa sa miswa. Iti abi. Dito ko na lang panindahan sa tindahan para kumpletong baklon mo. Doon ni mga tao ko sa kay kabudla ispilingon. Mo na. Kaya malampuasan ta initanan ng mga pagtilaw sa aton sa Ginoo kining mga pandemya ni mga COVID-19. Mga pagtilaw sa aton tanan kun diin kita asta. Sa mga buligan mo, ang parehas mo daw laing ka pa. Oh, mo nang budlay gusto nang ambal ni Kwan. Gusto nang ambal ni Mila Primavera. Amo ina subong ang tao aksyon irik, subong at simpo. Ikaw nga nagabulig, ikaw pa yang malain, ay kabudlay, no? Tunluan mo para nga hindi matapikan COVID. Usap buyayawon ka pa. Usap pakabalauton ka pa. Si Abi. Ano na lang man? Sino ang gusto sini? Why isang gusto sini na maamutan ni? Muna nga kita na lang ang magbuli sa kaulingon. Tayo magdisiplina. No? Disiplina. Disiplina mahon ta kagulingon ta. Kung hindi ta ka-disiplina sa kagulingon ta, mas worse ka nagalala ang sitwasyon. So, disiplina ang importante. Disiplina sa aton kagulingon. Disiplina ta kagulingon ta. In other words, buligan ta nga atong kagulingon. Sa muna nga mga sahi sa problema kag pandemic sa mo maginatubang hindi lang sa Pilipinas kundi bilog ang kalibutan. Amo na nga kusado pasubo dumdumom la sa mga ginarikol Action Eden observation report sa bag-ulang gid. Kasi amo na subong tanin niya mo alas 10 niyo gabaha pa nitong tao sa ilimnan mo. Serpigado ba inong ginaya mo, no? Serpigado mabanding-banding na sa grupo ya. Wayo. Ibot ba sa Bacolod? Kaya Bacolod na matyan. Daw ghost town, daw ghost city. Oh, kaya ikaw nagalibot daw. Nagapalanindog blahibo mo nga daw. Maluoy ka nga daw. Sariwaol. Sige lang Tante buhi lang ta. Sa Action Eden na buso pa. Tapos tanto ang tao nagapaninguha. Minta sa tanto ang tao nga nagasunod. Sundon ta lang ni kaligad gurong 2 ka bulan before December kasi makatulot bawas na ta. No?
Iti kita mo sa mga ulihing nga report, may mga tourist spots na kita diri sa Pilipinas. Ito amat-amat buksan na. Pero sa gyapon ang health protocol pabakuron. Like ang Boracay, may plano ng gobyerno nga buksan na by October. Ang Baguio, ang Bohol, ang Tagaytay, no? May mga plano na actually ang gobyerno na to nga amat-amat buksan ang ining mga tourist spots na to, bisan paano makabalik liwat, bisan sa amat-amat lang makaubra na ang tawo. Kasi ang gobyerno magkagulog ginawa man eh. Na kung ano mga protokol nga ginapatuman diri sa aton, wag kita may musundon ta lang, or else atubangon mo ang pagkabirtuldo kapag tiga-bagol mo ang hampol kagid kaso. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang report sa ato sa Patrol to ginadulong sa inyo sa Kalawan sang Life Extension Clinic. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Report man ni Aksyon Radio na boso ginadulong man siya sa Kalawan sang DTX 500. Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Standby na sa mga report na gika sa ato sa mga correspondent. Standby sa report na Aksyon Roger Gotib, Aksyon Stepe Presquito, standby. Aksyon Percival, standby. Antes na ko ang report na Aksyon Roger Gotib. May gabi nila kay Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion. Ginatamyaw talang nila ang mga upod ng mga barangay Kagawad sa barangay 2. Gabantay sa checkpoint post sa Santo Niño staff kag mga force multiplier act CIS. Garonda kami diri sa area. Kay Police Captain Leo Estopa kag sa mga kinay niya may gabi gida. Espesyal nga panamyaw halin kay PO2 Benz Salvacion. Happy wedding, happy Natal Day to Double R. Okay. Ang panami huling kay Manong Emil kag kay Manang Nilida Lopez.
Agabi nila kay Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid. Pa urok-urok sa wa. Check attendance lang siya. Kapamati gid no. Ang mga taga Regional Mobile Force Battalion 6 dira sa may southbound border control point. Para na sila. Bantay man kuno sa may area sa Sumag. Alin kay John Frontliner ang Panamyaw. Kay Kagawa Diyos Coro Silva Jr. sa Barangay Zone 5 de Morsha. Ginatamyaw kagid ni JP Ahina. Happy 51st birthday para buwas kadlaw kay Daddy Namon Jenes Raba. Alin kay Rona Trabarihida ang Panamyaw. Mr. and Mrs. Jodette Calves Pomposa and family. Mayong gabigid. Ihado, please greet Sir Anthony Guevara. Bless happy birthday from Manang Nene Fe Campaniel. Ang akon guwapa. Way galubad kapud islang nga manina. Ninay, may gabigid. Kapaurok-urok kay nag-negative na sa negative result na sa COVID-19 si Bincio Junior Castellano Ricardo. Nakapuli na sa congratulations gid. At least bisan paano nag-negative ka sa swab test, no? Mr. and Mrs. John Kagpriti mahilom ba? Kapaurok-urok din siya ho. Si Nosi Ibok Karaman. Si Ibuni Butcher and family, paurok-urok man, pamati diri sa inyo, palatuntun. Okay? Iban karon naman ha. I-check na nga ito sa nga patrol ng mga action unit reporters outside Metro Bacolod. Unahon ta report live gikan sa may Northern Negros, standby San Carlos, unahon tang Cadiz. Line number 1, action Roger Gotin. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari si action Roger Gotin sa reporter. May gabi, please come in. Yes, aksyon na rin. May gabi sa mga aksyon. Sa tuon sining mga malita man, diri sa siyudad sa Cadiz, aksyon Eric. Hacking incident nagluntad ini sa Purok Pasdos sa bayan sa Barangay Jerusalem. Siyudad sa Cadiz, Parade Court, kahapon mga alas 9:50 sa takna sa aga. Sa diin ang nagpa-record sinigin kilala kay Joy Gallieno, 29 anyos sa gidad. May bana kag residente sang Purok Pasdo sa Barangay Jerusalem sa iya siling paraisayon ba. Nag-report sa talatapan sa kapulisan ni malasay sa takna sang alasay sa takna sang gabi ang iya siling bana gikilala kay Ariel Gallieno ang gin labo. Ang yabana siniya mo si Ariel Gallieno, 34 anyos sa edad, kag residente sa kamuman nga lugar. So no, sa iya sininga pagpayang, gini ang ginlabo gamit si Espading sa isa ka suspect na yaman ginpa-record ang pangalan, gikilala kay Ronel Esguerra Gallieno, basi kon magpalariente, malagini kina pareho man ang middle name. Okay. 37 anyos sa edad, kag residente man sa amo nga lugar sa Purok Pasdo sa Barangay Jerusalem. So sa report ngayara sa employee sa makalubog ng Limnon ang duha kag ang natabo nga na labuan gid iya sininga bana nga may pilas sa iya sininga lawas dali nga gidala ini sa bayan sa Cadiz District Hospital. Agod matakaan sa nagkakay ko nga pagbulong apang sunod sa report base sa record gin-transfer ini sa Corazon Locsin Montelibano dira man sa Bacolod Regional Hospital. Lingkod tidak mabulubudlay gurong sitwasyon kay manti pilason kag ang nakabantay naman base kung ara naman sa gwa ini pamdam na. Kung ano nga plastaga pinerek dira naman sitwasyon kati kabudlay no. Ang matabo nga base ko rin swab test blakan magpositive pa ba o hindi man.
Ang kaso sa karon niya sa investigation section sa kapulisan sa siyudad sa Cadiz, ay may baluan kung bala nadakpan ang ining suspect. Di kilala kay Ronel Esguerra, ay palaton ma-follow up ini sa aton sa investigation section sa kapulisan sa siyudad sa Cadiz, Action Erika. Now, sa pinapaginaton ka mga balita, ining nagdugang karon nga tatlo ka mga COVID patient diri sa may siyudad sa Cadiz, Action Erika. May ara nga patient number 131, amaning 42 anyos nga sa Iloy sa Puluyan, nga na-admit siya para nga operahan sa Queen of Mercy Hospital sila sa Bacolod. Tapos nga una gin-admit diri sa may isang hospital man sa may Banwa sa Manapla. Pagkatapos kinalan siya galing operahan base sa ultrasound sabi. Tungkol ang iya sineric nga appendicitis, medyo manuglupok na. Kaya mo na nga transfer siya sa bahin sang Our Lady of Mercy Hospital siya sa Bacolod. Kaya actually ginoperahan siya sa itong tinarikdan nga Domingo ang pag-opera siya kay Mantina, naging transfer siya dira sa Sabado sa gabi. Pagka Domingo, ginoperahan niya, appendicitis siya pagkahapon Domingo, tapos man ang operasyon. Pagka-aga Lunes, nag-siling sa Bana, abisin isang patient number 42, ang billing section, kinalan sila magbayad sa ila sining bill kay kon madugangan pa sila sa isa pagkikadlaw patak sang alas 12 sa tungang gabi magapatak pa nila nga bill sa Balayran sa hospital. That is why nga gintigwaan Manila kaya man ang Balayran nila sinerek sang na-admit sila Sabado sang gabi operahan sang Domingo sang aga kag tapos Domingo sang hapon kag pagka Domingo sang gabi dira sila natulog gabi ang pasyente po nagyabana pagka-aga Lunes sa 21, nagtingwa sila makabayad sa nga bill 100,305. Amo na ilang bill. Pero tingnan ko, sa sulod lang sang halos masubra 24 oras lang. 100,305. So, ginamot-mutan sa mga maglulutod kasi mga nag-negosyo na di mga lamas-lamas sa merkado sinad sa Cadiz nabayaran. Pero sang magwa na sila, hindi sila pagpagwao ng generic sa rason nga hindi sila pagpagwao sa rason ng generic nga positive ang iya sining asawa sa COVID-19. So, kinoperahan siya iya sa appendicitis pero nag-positive siya sa COVID-19. Ang bana daw nag-question kay man, number one, gin-swab kali agya sining asawa kay protocol kuno sang hospital nga i-swab gid tapos nasang iya sining operasyon. So, Domingo sa hapon tapos yung operasyon gin-swab siya Lunes raga. Kag pagkahapon o kung mga lasay sa kasisidmon magwa na sila ng bayad, hindi na kagwa kay positive kuno ang iya sining asawa. Mabunlay kay man pagkaaga pa Martes sila nga nagwa may balayran pa kuno sila nga 11,000 naman sa isa lang kadlaw. Tipertigid nga kabudlay ka nga sistema kag sitwasyon sa sinerek sang pasyente. Ang isa pa gidere nga gidala sa bana siling ya kay ang iya sining asawa nga ginambal nga positive siyang gabi pero pagka gipagitaan niya sang result wala siya ginatakan. Pero pagka aga Martes nga nagabot na ang LGU sa siyudad sang Cadiz agod nga sugaton sila ang result kinatag pero ang nabutang dere
nga alas 9:30 ang takna nagwa ang result Martes. Okay. Pero Lunes pa lang sang hapon nga magwa sila ginambal na hindi ka mo magwa kay positive. O galing kasi ang nalibugan sa bana nga naka-declare ka positive nga nabutang man sa result nga alas 9:30 sa pizza 22 na. Martes ang result sa Action Direct. So mo nang ginaparangkot karon sa bana sa ato sila nga interview sa iya. Ari siya wa. Nagambal sila yung gatawag pa lang ang lap-lap lang mo na ilang protocol na kinanglan mo na isang test kit. So kaya kung hindi pag-subtest, hindi ko nila kung ito batunon. Dito ni Action Direct salin sa mga plata kadto sa Our Lady of Mercy. Now, nga ang ila protocol ko no is swab test yun. Pero ang pamangkot dali sang bana dali gilak kay daw ang asawa dali nagreklamo man sa Nerek kay man ang iya kuno nga result nagtawag ang Victorias. Sila niya kwaon kamo na namon kay positive kamo. Yan sa Victorias City. Okay. Balikan ta sa Action Roger Gotib, report live sa Cadiz City. Ang report niya parte sining mga update dira sa COVID-19 man sa area sang Cadiz kating walang tayan man. Although ang Talisa mo daw may pinakadamo nga kaso sa COVID-19 pero ang Cadiz may ara. Man Action Roger, please come back. Jer? Okay. Balikan ta sa Action Roger Gotib sa line number 3. Jer, please come in. Okay. Action Roger Gotib na utod sa rinyata balikan tayo sining signal sa sining mga telephone interview na sa sining complainant sa aton sining pangalagad no complainant ini sa COVID-19. Action Roger, please come back. Yes, Action Eric. Ang asawa Action Eric nga mismo amo ring nag-positive. Kasi nga, lahat yan naman gitawgan sila sa Victorias. Nga sila isang Victorias City Health Office. Kaya kwaon ko mo na namon kay positive ka mo. Victorias City Health ni. Di sila nga paano nga kwaon kami nimo kay ninyo kay taga-Cadiz man kami. Di malapan niya, hindi ka magbinutig. Kay ang amon din nga informasyon na baton nga taga Victorias ka mo. Kay kwaon ka mo namon na ano nga plastada ni ari pa yago. Ang tapos na opera bal nila ng pagkasinado na. Ano po yung subject nila ng maga? Sa Lunes. Lunes na Ano ko, itawgan ka sang Victorias na City Health kay di ko mangkot kung taga Victorias. Kan ano, nagkanto pa si Victorias sa result, no? Ano yun? Hindi nag-ano na kami kung magwa na kay wala na kami sa padaan. Magwa na kami. Inis na kami, ninanawag. Naganda lang babae nga. Hello, ma'am. Ikaw sinir na binandan ko, oo. Yan sa Victorias City Health ni. Nang ang mga swab test result, ari na din. Hindi ka din sa Victorias. Kaya location kay hindi lang ko sa Victorias, ma'am. Yan, so hindi sa motor, hindi ka mag-inote. Ang balagi na. Hindi taga-Cadiz kuya. Hindi ko pa na ito balagi nambal sa hospital na nakasitid kuya kay sir, ano sa inyo. Yaman na gano'n lang nga nangawabig kami kay nangangari din ang numero ko. Ang Victorias gali sabi nila ang nagpasitin Abi nila pala Victorias ay ako man po ang akong result ko na. Kaya mo na actually kang inalibugan mo sa pamilya nga naglambot sa Victorias kag ang ginapalibugan mo sa bana kay base sa iya ginoyatan dito nga result na alas 9 ang pag-swab test alas 8:22 September alas 8:22 sang aga September 21 Lunes.
And then, amo to sa gabi, nga magwa na sila kinabayan na sila 100,000 plus. Hindi na pagkaon kayo sila nga positive mo asawa. Sige, itasin niya din ang result. Di wala man siya wala man magyatag ang result. Kuligid pa stay lang to sila. And then, pagka aga na nga kwaon na sila sang Cadiz, abing LGO, kaya nausayan na ito nga illegal victorious kundi sa Cadiz. Ginatag din pangita yung result, ginatag saya. Ang nabutang dito nga alas 9:30 sang Martes, nagwa ang yes result na positive. So mo nang ginapamankot nila, kay man sa gabi ko no, gin-declare na nga positive, nga ang nabutang yan sa record nga nagwa ang result alas 9:30. Ginatag sa ila sang pagkuha sila to sang hapon sang LGO sa siyudad sa Cadiz kaya ginrikta sila sa isolation center dire sa may St. Agro. So amo na hindi ka man ka pamaliban nga hindi ka pag-iswab test kay mante suno pa to sa paya gani isang bala nga tante sila nagalin dira sa hospital sa Manapla kay transfer dito sa Our Lady of sa Queen of Mercy nga nagasiring nga ti i-swab test kit sila kay amo na ang protocol. Kaya ang asawa rin sugot na malang kasi daw ano bilang sakit sa iya nga kinabatyag. Tungod sang appendicitis nga managlupok na. Teka ron, gagulubinod, patong mabatyag ya, ara sila ya sa isolation center, wala sila ya sa ila sininga panimalay aksonereka. And so parte mo na daw kadamo lang kete mo na ganis lingko ining ginbuno o ginlabo niyo nga tin hospital man ni ko swab test man ba si blakon ma-positive manaw. So, no. Daw ka kululbaan subong ko hospital ka kay swab test ka. Do mahamot ka man nga do makulbaan ka man nga do ay na no mga sitwasyon. Pwede lang nga magali nga ang result ara dayon kasi kung basihan mo gagin swab test sila sutso pagkalasay sa hapon, same date, ara malangali. Pero kung nagtaon mo naman ang papel nga aragin ang official nga result, the following day pagliya. Di mo na galibog ulo siyang bana nga sila nga kadali sila magambal nga positive nga ang nabutang dis papel, hindi man gali amuto nga tion nga pag-positive. Kundi nga pagkaaga pa man nabutang nga nag-positive ang iya siling asawa. How come kon nag-negative? Liwaton gid ang result nga positive nga negative man. Damo na bla? Nakanamo lang sunerek sa mga palamangkutan noon sa sining COVID-19. Sama nga ito matulong nga report, mga balita kag mga informasyon dariya sa may siyudad sa Quezon, sa probinsya sa Negros Occidental. At lagi kinatamyaw ang pinaka-atibog mapisan kapitan sa Barangay Itin. Si Kapitan Madeline Diaz kag Mr. Jonathan Diaz, mayong gabi ginasilang. Ulat-ulat na lang ko sa timpo nga magpabakulot man kung magkulotaway kag magluligwan na kag daw medyo nagapapanaog na ang COVID-19. Kag kay dito Joel ginaibasan ko. Natamyaw ta man si Engineer Joseph Pianson kay nagapamatig na sa Tubigo ta. Okay. Engineer Joseph Pianson kag si Fiscal Maido kag Ma'am Lini and Maido ang amon nga parol at provision officer sa siyudad sa Cadiz Action Area. Salamat gid. Kani ko nolay man pubat may gabi man da kinaga pamati man sa aton sini nga pagdulong sa mga balita nga puro-purok ba na siya. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ayos, salamat gid aksyon na Roger Gotib live report gikan sa may siyudad sa Cadiz. Ang mga report na aksyon, Roger Gotib, police report kaka-update sa COVID-19. Ang ginadulo naman sa iyo sa kalawa.
pang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Bali sa report na aksyon na Roger Gutim sa siyudad sa Cadiz. Sa luhatan naman ang report gikan naman sa mga siyudad sa San Carlos. Ang number 1 nag-start sa aton si Aksyon Stephen Prisquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Stephen Prisquito sa report. Tapos kami. Yes, Sean Eric, isang kamanduan no, ang inatag ni Mayor Rene Castillo, ilabi na sa isang press conference kahapon, ngayon ipatigayon mismo sa iyang talatapan. So gani, ang mga kamanduan ang pag-investigar sa atong kapulisan kung diingit ang naghalin ining source sining mga illegal nga shabu o illegal nga droga. Nga sabihin na nag-abot na ini nga sa binalagko na no, o kinilo na ang mga nadakpan sa karon. So gani nga iya gid ini nga ginamando sa atong hepe hilabi na sa kay Police Major Mark ang ilahong ko ang aton YC San Carlos PNP nga pag pangitaon gid kung bala may ari diri nga laboratory o kon din gid naghalin ining mga kadalagko sa mga shabu nga nadakpan sa karon diri mismo sa siyudad sa San Carlos. So may nakaroon na isa niya ka ginapangabay nga labi na nga nag-focus kita syudad sa ining problema karon sa COVID-19. So karon na dugang na ito na action area nga sa COVID-19 update may 43 na karon ka mga patients ang nangin positibo sa ining ato na COVID-19. Nilabi na duwa ka establishment sa karon ang ginsiradan ginpasiradan anay temporaryo na mayor kay ginanda sa quarantine ang mga empleyado diri nga isa ka hotel and restaurant kagang isa amo ang tire tech na ining amo ini may mga services sila din sa mga magilis ka sa mga tires sa mga salakyan kay nagapamaligya ini sila. So naging na positibo ang isa nila ka tireman kagang mismong sa iya asawa nga isa ka kusinera sang ini nga hotel and restaurant. Nga sa karon amo ini ang ginasiradan temporaryo sa aton na syudad kay labi na ang pag-contact tracing sa tanan nga mga individual nga na mga naka-contact sa sini nga mga mag-asawa karon nga nagpositibo nga amo ni nga patient number 41 and 42 kag may araman nga duwa ka mga kabataan si karon diri sa may barangay 3 ang nagpositibo man sa ini nga COVID-19. So gani si karon na amo ini ang ginamando gid ni Mayor gid na pangabay kaya kung mahimo nga mga parents maginikanan ilagid pag hindi pagpabayaan ang ilang mga anak o nga maglagaw-lagaw dira sa kuha ka maghinampang o kung magtinira tapok-tapok so may nagkaroon ng isagid kag ang ining stricto nga pagsuksok sa helmet kung nagaangkasanay sa rotro kag ang face mask kag ang face shield. So mula mga inaksyonerik ang aton nga update na diri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Stephen Prisquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid aksyon na Stephen Prisquito. Magabidira kay Nonoy Gimapang. Sa kay Bibi Yuki ginatami og isa ni Madam Rona Travarihita. No? Kay Ludi Kagawad Peter May Noble May Kabigid. Panandira kapag paurok-urok. Ang report na aksyon na Stephen Prisquito ang giradulo man sa kalaman sa Santon Plus Coffee Mix. Alis sa report na aksyon Stephen sa luwata report na aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito
ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Dari sa Axel Parcival, Villamor sa Report Press. May gabi, please come in. Mayang gabi action Eric tagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang Moises Padilla Police Station kag ang trupa sa technical support sa ginapamunuan ini ni Police Captain Joey Mara upod ini ang alert team sa station sa Moises Padilla kag ginapamunuan ini ni Police Captain Randy Babor kag subong man ang La Castellana Police Station nag-join na forces ini sila regarding sini sang gindakop sang isa ka palagyo nga priso sa BGNP sa Aguanan na aksyon na Eric. So kaina sang alas 10 nga aga upod diri ang La Castellana Police Station nag-conduct sang operasyon sa pagdakop sini sang persona upod si Police Captain Bustamante kag Police Staff Sergeant Nelson Madrinya. Mga alas 10:30 sang aga dakop diri ang isa ka suspetsado nga nagpalagyo halin sa BGNP sang bago nga ginkilala sa kay Jimmy Sablon E. Valiente. 42 anyos kag ni siya soltero kag pumuluyo sa Barangay Robles, La Castellana, Negros Occidental. Ini si Jimmy Sablon aksyon Eric nagpalagyo ini sa BGNP kag nagdamo nga mga lugar ang ginapanaguan sini apang nasakuti diri siya sa may sitio Bato, Barangay Udyong, Moises Padilla kaina alas 10 sang aga. Ang suspetsado tihubos gid ang iya nga surti sa pagpanago so nakibon siya sang aton trupa sang kapulisan kaina sang aga. Ari ang interview sa Action Radio sa kay Police Captain Randy Babor sang Moises Padilla, Chief of Police. Bali kanina nung aga deploy ang aton nga technical support company sa RMFP personnel upod man ang aton nga intel sa police station kay nalocate nilang ginaampangan isang nakapalagyo nga si Jimmy Sablon E. Valiente na kultural na locate sa aton nga tropa dito sa may sitio Bato sa Barangay Udyong. So ako ito nga deployan tayo sang ato na mga operatiba upod ang ato mga technical support company. So ako ito na nakuha siya. So mga ano ni nga oras sir nakuha ang ato na suspect sir? Bali nakuha ni siya bagina mga alas 10:30 sang aga. Tapos dala na lang diri sa police station for booking purposes kag ginaulat nato ng mga salakyan nga i-provide sang BGMP kay kaupod magaginang tao mo sa BGMP nga nag-tropa sang La Castellana Municipal Police Station. So dugay naman siya nga ginasumbilan siguro sa atong mga tropa sir? So actually kapilaan ni sa ating nga kuwaon galing kay medyo madulugan lugin kay sang nagligad sa damo nga tao ang gamit naton so madaling niya nga muntikan mga kapalagyo siya kay ang area nga dandira sa Barangay Udyong daw nalibot sang kampo nga matagas ng tubo kamunabot na yun sa tingit ng So amo to ang tingog ni Police Captain Randy Babor, Chief of Police sa Banwa sang Moises Padilla. So nakuha kag nadala karon sa Bureau of Jail Management and Penology ang suspect dito ginbalik sa Abuanan, Bago City Action Eric. So mo ini ang aton nga nakuha nga balita gikan diri sa Moises Padilla ang inyo ka-aksyon, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.
Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kit aksyon na Percival Bilamor live report gikan sa may Central Negros. May gabi din na kay Rani Dalisay Lidesma, no? Sa kay Magbanwa Linard. Dala sa may barangay Sibukaw, San Enrique. Advance happy birthday sa akon pinarangga. Nakapid si Nini kag si Iya. Birthday ya sa September 27. Kay paring Uka Dila China and family dila sa Talisay. Sa City Bill Estefanía para si Joel Aligato Jimenea. Si Jobel Remigio Baldonado, check attendance lang. Moman si Elizabeth Malaka Gamala. Mr. and Mrs. Lowe Di Paula and family, mga Dungganon boys da. Sa kay La Chica Juana Marie, sa kay Jose Hersol Lapinig Hunyo, o aragid siya. May kasin tamya ko lang dira sa Mansilingan from Est Homes 4. Good evening again Sir Eric. May kasin yesterday in Mansilingan from Est Home 4. Wala siya pasakay sa driver kay hindi sa frontliner o worker pero pabaklon siya sang tiya kukabulong sa Libertad. Wala siya mahimo, nagbalik siya sa Est Home. Ay gali ka. Sa Stone Heaven Barangay Granada kali si Jose Herson Lapinig Hunyo, no? Kay Jocelyn Libuon Dispoho, mayang gabi gidara sa imo. Bakyas Mansilingan ara si kuano Liberty Binitin Ubaldo. Paurok-urok in heaven mayang gabi kay Myla Primavera ayong gabi gidara sa imo, no? Mike Jan Seva sa Moises Padilla paurok-urok man, no? Salamat gid, no? Sa kay Teresa Oliveros ayong gabi ran dira, no? Ginatamyata man dira si Michael June Season para sa Paranaque, Season family sa Panokoy Baybay, sa paurok-urok man, no? Mateo family, tinatamyo ka mo ni Buena Flor Icoli Mateo. Si Rakilina Lumawag sa Hong Kong ara man, no? Giovanni Sophie mayang gabigid. Monitor lang diri sa work kami ni Ronnie Banaag. Alin kay Giovanni Sophie. Sa Hong Kong, araman si Mercy Flores. Sa kay Jolene Villarin Albior. Kami ako lang si Papa Joe kag si Mama Nalin. Lolo Johnny, kay Lola Rimi. Alin kay Jolene Villarin Albior. Si Annabel Garcia, mayang gabi gidira sa imo. Kami ako dara si Nanay Edna Disamparado kag Mr. and Mrs. Remy and Joyce Takanloy. Alin kay Mary Marfil Takunloy Jr. Happy birthday kay Toto Kirk Monroe. Alin kay Christopher Macuring. Annabel Garcia, Randy Bidjosas. May gabigin kay Berhi Katiho Toledano. Sa 17th Aguinaldo ara sa monitor. Great ko dira from Cebu watching Henry Libron, Chris Andig Neigil Ferrathier. Then kay Henrich Land ang Panamya. Grupo ko action tabi ko na si Eugene Sapini, Gisril Litosil. Good kay Parinik Sonda. Kapi kami diri. Alin kay Vicente Similiano. Alin kay Bidra Toto Vicente Similiano. Kay Mami Elsa Iberica, kay Bradjit Dila, Toto Buknoy. Alin kay Josie Very. Pagsubiron kag
Galon family dira, ga monitor gid si Lidjo kag si Gina Galon pagsubiron sa South Bay Subdivision, Bago City. Mayang gabi gid, no? Jod Galis Makawiwili, mayang gabi gid. Edgar Pilayo, John Noli Novero family, Miyata Hermoso kag Isgera. Naga paurok-urok kita. Salamat gid. Happy listening. Bigot family. Alin kay Reggie Bigot. Sa Bahrain, Arasineda Bilyuti Olarte. Nakalas pari George sa Nibriha. Alin kay Rosalie Villorente. Si Jerry Hilogo, Barangay Tres Ligaran, Araman. Kami ako mandira si Tuling kag Villorente. Alin kay Rosalie Villorente. Uli Prado Gargaritano, mayang gabi. Sa Barangay 2 sa Carlota City, Elmer Almorato. Nagapaurok-urok si Yel Leoned Daso sang Hong Kong, Araman. Nagapaurok-urok man pamati diri sa inyo nga pala tuntunan. Paring Ryan Borja kag Hassel Borja and kids nagabigid paurok-urok gid siya ho. Salamat gid dira siya sila nga pag pamati, no? Lynn Ponce ay gabi. LC Didoy Kokey araman pa check attendance lang. Magabalik ang inyo siling pala tuntunan when we come back. Balik ka report ni Aksyon Dinaboso pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Pagkolon yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Patayon Aksyon radyo. Una sa balita, una
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa atong lakad may kapidira sa kay Sir Edwin Pineda sa New Jersey. Happy listening. God bless dira sa imo, Sir Edwin Pineda. Sa kay Mr. Mrs. Kumpari ko Armando Cabiles and family. Happy listening. Sa kay Rosalie Villorente. May kapidira kay George Nibreha. Always kapamati sa San Miguel. Idol yung kagidna, bawati salamat gid kay nong George da. Nebreha. Kay Rosalie Villorente. Kay kuandira kay Sir Leo Dario. Gabi dira kay Sir Leo Dario Gapaurok-urok gido. Muman si Mark Jason Biliberzaico. Naga-monitor man sa ato sa mga kag si Robbie Rosmi, kag si Milo Castellano Herm. Andara ka papamati, no? Balikanta si Aksyon Eden Raboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Eden, sa balik report, please come back. Action Eric naglambot sa 1045 ang mga nadagpan sa Highway Patrol Group nga nagalapas ang traffic rules umpisa sa tung Marso tutob Setyembre sining tuig. Sunod kay HPG Negros Head Captain Rogelito Mariano, sa nasamit nga record, madamo dring illegal parking nga naglambot sa 198, 243 naman ang wala sang seatbelt, 147 sa defective accessories, 113 ang wala sang ORCR, 77 sa canvas cover, 58 ang illegal change of body color, 15 sa PD96, 35 ang wala sang helmet, 13 ka reckless driving, 18 ang wala na rehistro, 27 ang wala sang plate number, 59 ang overloading, 35 ang wala sang driver's license, kag 7 naman ang color room. Dugang pa ni Mariano, mas jutay ang ilan na nagpan sining nga tuig ikumparar sa 1472 nagligad nga tuig. Palayag ni Mariano, madamo sa gihapon sa madagpan nga illegal nga nagaparking, ilabi na sa syudad sa Bacolod sa pihak nga napaidalom sa karon ang syudad sa Modified Enhanced Community Quarantine. Balita rin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aborso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, aksyon. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat kila sila din may kabidira sa kay Leslie Gutierrez, sa kay Madam Nilia Gutierrez. Kay kumari ko dara nila ni Gutierrez da. Mas kabataan may kabigid, no? Salamat kay paring Armando Cabiles sa temprano nga pagreserba. Reserve gija, pre-reserve gija. Michael John Season. May gabi dira simo kag mayroon dira nga pag paurok-urok sa kay Steve Michael Garcia kag kay Ramili Unso.
Ara sila permi ka pamati sa atong sininga pangalagad. Salamat gid sa kay Ruben Pangge. Ara pa siya nagapaurok-urok. Monching Gaston. Paurok-urok pa no. Pamati sa atong sininga pagpangalagad. Sige, kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sila maron Action Night Patrol program sa Miyerkules nga edisyon. Magata ko pili temporaryo balik ini buwas Webes, same time, same station. Ato siling mapatrol la unit reporters in action. Nga nagpalagad ganun kabi action na Roger Gutiv, Percival Villamor, sa kay Stephen Presquito, of course action Eden Aboso, action Papang Nixon Tahoma. Ato kapiloto sa Patrol 2 Crossword Patrol. News Center Action on Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Hendrix Pulgar, backup kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM, by Keen, transmitter sa Control Tower, Barangay Talok Ciudad Sangbago, Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sayal sa mga Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director, Action Rex Cantong, inyong alagad ang Kurmana Action Night Patrol Program, Lunes, Tubtob, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasaling adios, amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat ha, atis magtulog, magpangamuyo, sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ng kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio, good night, bye-bye, good night. Action Radio TTX 500 Rosel. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.